Kag sa good vibes, Barangay Singkang Airport, kampyon matapos nga ginlutos ang Barangay Mansilingan sa Game 3 Finals Championship sa Greg Gasataya Basketball League 2025. Yari ang report. Naging mainit ang hinampang sa tungasang Barangay Singkang Airport kag Barangay Mansilingan sa Game 3 sang ila Do or Die Finals Championship sa Greg Gasataya Basketball League Division 1 sa USLS Coliseum Martes ang gabi. Badiles will kick it out to Aje. Aje attacks and Aje will score. Temprano nga nakaabanse sa opensang Singkang sa first half, 52-29 kontra sa Barangay Mansilingan. And that basket will count for John Lloyd Martinez. Nagtinguha nga makabawi ang Mansilingan, pero tungod sa mas hugot nga depensa kag opensa sa Singkang, nakuha nila ang kadalagan kag ikatatlo nila nga kampyonato sa liga. Nangin Finals MVP si Carl Magbanwa. Season MVP naman si JC Sam Aji nga lunsay taga Barangay Singkang. Ang liga nga ginadagsa sa mga sports fans kada tuig ang ginapatigay ni Congressman Greg Gasataya sa tuyo nga madiskubre ang mga local athletes nga may potensyal nga maghampang sa national kag international league kag competition. Next season sa aton sining liga wherein we'll have the 12 under, the 18 under, the open as well as the 40 up nga ginsugura namon sa nagligad nga mga tinuig. People of Bacolod, salamat kid! Samtang nauna naman nga nagkampiyon ang Barangay Bata sa ilagin luto sa Barangay Tangub sa separado nga Finals Championship sa Division 2. Nangin Finals MVP si Austin Loreño sang Bata kag Season MVP naman si Ricky Despi sang Tangub.